signal ang ato niya nga pag-waragwag sa subong naman iya nga aga. Okay, sige. Sa Webes naman nga adlaw, Petsa 24. Muna kinambal nato niya kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw. Sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo ti komemorar naton ang EDSA People Power Revolution, no? Especially buwas ang ika-36 anyos nga anibersaryo sini. Te abe, no? Pabangkoton ko kamo anong inyong recollection. Again, no? Kahapon gani we had an interview sa mga personal account sa mga kauturan naton, yung mga nagabligya iya sa merkado. Si Sir to nga nagapangiyad sang langka subong sa Libertad Public Market naman niya alin sang 1986 ang pagsugod ni sang EDSA People Power iya gapangiyad na kuya langka sa Libertad. At okay man kami ya. No? Pero iba nato niya nga mga kauturan, madumduman man during that time ang mga eksperyensya, no? Pag mayara gani sa mga, 'di ba? Mga human rights bala nga mga advocate, mga claimant bala. May nakuha sa gobyerno because during that time sa EDSA People Power Revolution, no? Naka-eksperyensya sang torture, no? Sa pagbayular, sa ilas ni tawanon niya kinamatarong because nga sa pagpakigbato sang ilas ni iya nga diretsyo. Nga hindi nakoporme sa rehimeng Marcos. No? So amo na during that time. So kadamo man, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, lain-lain nga account, lain-lain nga eksperyensya. Because we have to remember, 20 years man, no? 20 years man nga pagpangalagad sang Marcos regime. 20 años. Authoritarian rule. He declared martial law, and then pag 1986, February 22 to 25, di amat-amat na nagtililipon sa Epifanio de los Santos Avenue, amo ning EDSA, kung sa diinti. Nagpatigayon sa EDSA People Power Revolution. Sa martial law kag sa EDSA People Power, isa ang bombo radyo sa nakabaton man sa mga pagpamahog sang gobyerno. Sa Iloilo during that time, naga-broadcast ni sila while ang mga military aras palibot mo. No? Ginabantayan and anytime i-take over ang istasyon sang bombo radyo. Ti apisar sadto sang pagpamahog. Wala ini nakapauntat sa bombo radyo sa pagpadayon sa pag-broadcast. Nagpadala pag ang bombo radyo sang dugang nga puwersa sa Manila to augment sa coverage. Pila ka mga broadcast stations ang ginpasarado or gin-take over sang militar sadto. No? Ti ang isa sa madamo nga apektado or na biktima sining ginatawag naton nga dictatorship, diktadorya nga pang gobyerno. Ang isa dra media, ang broadcast industry. No? So amo man ang mga eksperyensya during that time, pero nagtindog ang bombo radyo puwerte, no? Until now. So amo na ang mahambal naton yung pabugal naton dira. So, anong inyong mga eksperyensya? Especially sa mga older sa aton. Although, hindi ini siya bombolito excuse. Chikero nato ng patrol bombolito. Although, hindi ini siya excuse sa mga ulihing tubo, no? Because ari ni siya sa aton history. Ari ni sa ginatunan tani since elementary up to high school, up to college. Kay nakamarka niya sa aton iyang history. Amo naman lang ginahambal. Dibla? Kilalahon tagi diyang aton pungsod, anong aton yung mga naagyan. And from that,
Siyempre, anong mga lessons ang gusto ipalabot? No? That is why we have to know, gidya. Di mingin rason, ha? Wisa, subo-subo lang. Especially sa mga ulihing tubo, no? May mga bagay nga, anong EDSA, People Power Revolution, anong martial law? Duway mas bungog. Pero kung sa bahay niya sang computer games na, mga Dota, mga COC, tiara da yun. Although iban, mga ulihing tubo, very responsible man, ha? That is why nga, kita yang mga ginikanan, no? Kinanglan, tagid ni? Kinanglan, dumdum tagid ni sa aton iya nga mga kabataan. Kita man ang magtudlo sini para sa aton iya nga mga kabataan. Okay? No? EDSA, People Power Revolution. Sige. Chikero naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo. Please share to us ang inyong nga during that time, anong inyong recollection, anong inyong ginaubra? No? Isa ka mo sa mga nakabaton sa pagpamahog during the time sa gobyerno or wala man? Or pareho ka mo to ni Certus Libertad Public Market nga, kuya, kiyad lang ko di lang kat, okay man ah. Iti sa Manila, man to yung sentro sa tutatanan. No? Duay makami naka-batsag dari kung sa kunano ang pagpamahog. Or kaangay ka mo dari sang iban nga nakabaton iya sang nag-harass, torture, or dira, no? During that time, kay grabe, because of the curfew hours, no? Pagpatuman sang curfew, maglisa ka da, hindi pwede. Mag-rally ka, may baluan ka, kontra sa gobyerno yati, tapos no? So, amuning mga personal account, mga eksperyensya sa pipila naton iya ka mga kauturan during EDSA People Power Revolution. No? 42 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Chikero naton ha, sa mga tagpalimati naton, kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Ining 40 anyos nga lalaki patay matapos ginlutang sa Purok Sigay, Barangay 2. Ari na naman ta. So, ang Purok Sigay, Barangay 2, sa mga kabombo, sa mga kauturan naton, balo naman kitas na. No? Ini yang barangay ni, pag maglawag kas ni iya nga barangay ni, tatak na gyapon niya ang illegal nga droga. Chikero naton, anong pinaka-latest nga developments sini? Kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod subong yang aga? Chikero naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianizil Minardo. Bombo Zil, good morning! Bombo Bombo ayong aga live kita diri subong sa may police station ito no diri sa may area sa nga police station 2 ha Bomboan kung sa diin sa pagapadulog naton diri ang aton nga dalanon dira sa may dalan Lacson, so medyo masako-sako na Bomboan kay medyo madamo-damo na ini ang naganilabay nga mga salakyan kasubong man mga pumuluyo no o kon mga kauturan naton dira sa may dalan sang Lacson kag may naga-bike na kon may naga-jogging naman nga mga pumuluyo diri sa may syudad sang Bacolod. Subog Bomboan ang aton naman nga panahon diri sa may syudad sang Bacolod no ang aton kalangitan is may mga bituon ini Bomboan kag medyo mabugnaw ang huyop sang hangin subong nga aga Bomboan. So kag subong no so wala pala tandaan nga magaulan sa sini nga aga ha Bomboan. So Bomboan kagabi no diri sini kita sa may isa ka balita which is ini ang 40 anyos nga lalaki nga ginakilala kay Jonard Isquilla kaga dira Bomboan no. So no sa information
information nga ato nakuha is nagarenta lang na sila sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, Bombo. Ano, apan na research naton sini sa iyang background na Bombo, ano, sa year 2012 is mayari ini siya kaso nga theft, no, pero i-verify tina karon sa may police station 2 Habamboan kay ini, no, apan digging up naton so may ara ni siya nga kaso nga theft, which is sang una Bamboan ang Station 7 Commander Penny si Chief Inspector Levy Panggi pa, no, which is sang una Bamboan suno sini sa investigation sang kapulisan, no, si Jonard Esquilla sang Purok Makawiwili, Barangay Banago, nanab ini siya sa complaint nga sang iya sini nga maninay o kon godmother nga ginransak ini specimente ining godmother niya amo si Charis Perecon na Bomboan nga na-claim nga ining suspetsado ng ransak sang iya nga balay kaga nanguha sa mga several items, no, which is nagkandak ini operation ang sabahin sa Station 7 Bomboan, no, kaga diri nakuhaan siya sa PlayStation portable nga nagabalor sini sang 15,000 pesos kagang pawn shop receipts nga naka-recover ini kay Esquilla sa nga year 2012 Bomboan, no. So amoy nakaron ang aton nga checkeron kay ti amo ini ang aton nga nagather nga information o kan ang background pa lang sa nga suspetsado o kan sa nga biktima kagabi nga ginluthang patay. So sa subong nga Bomboan blankwall pa, no, kung ano ini ang iyang motibo bala sa mga suspetsado sa pagluthang patay kiti suno sa mga pumuloy o residente sa nga Purok Sigay kagabi nakabati ini sila 5 to 6 kalupok Bomboan, no, kaga dito na ini do may live-in partner ini siya nga upo niya nagaarkila dira sa may Purok Sigay Bomboan, no, kaga wala pa sini nabalaan man sa mga kapulisan kung ano ang motibo kan ngayo man kita diri sang ilang initial report o kon statement diri sa may police station 2 Bomboan. 5 tubtob 6 kalupok, meaning gidugin somehow gid paarakan man siya. Yes, correct Bombo, ano, kagya dragin mismo sa iyang panimalay, which is Sa nakita na pertahan ni, no? Pertahan sang balay yan natumba siya. yes, ara sa sulod gid mismo Sulod? sang iyang panimalay. May posibilidad Bomboan kaya to gid dito nag-aluntad, no, kay namang ko Grabe. gabi dito. Yes, correct ka Bomboan. So nang dira, no, sa may Purok Sigay nagapang arkila lang ini ang si Jonard Esquilla Bomboan ini ang victim. So hindi ginada siya residente gid o kana dira gid bala mismo nakalista bang iyang pangalan. So hindi gid na residente dira sa Purok Sigay. Kiti sang year 2012 gani sa taga Purok Makawiwili man ini siya sa may Barangay Banago diri sa may syudad sa Bacolod Bomboan. So, hamakon mo, Bombozil, sinulod gid siya sa iya balay, ha? Sinulod gid siya ya. Correct, gida Bomboan, so daw wala na ni ka pahuwayan, no, dira sa may Purok Sigay do halos kada gabi kada semana ya do may nagaluntad na lang gid nga mga shooting incident kay ti inibala ang mga hilit-hilit am ginambal naton biskan ano pa di ka grabe ka strikto sa nga paglibot sa mga kapulisan kumo kay may mga tuntog gid bala nga tao Bomboan. So do hindi ikis manigar nga may mga insidente kay ti amo nang ginambal naton nga biskan hilit-hilit ini hindi man gid tanan ma-cover sin o kon malibot sa mga kapulisan kay kung kakisa gani ang mga ginabantayan siniguro sa mga suspetsado is ang mga pulis laman, no, kundi sini sila maruta kaga malusot man sila kung may mga target man sila Bomboan, no, especially diri sa may barangay tukon sa mga portions sa Barangay Banago do kadamo-damo ginadi sila Bomboan, no, pero may nga mga insidente nga nagakahilitabo. So, Bombozil, syempre, kundi barangay 2. Ang mga kauturan tagambal tinano naman ini kang tana naman ini sa illegal nga droga kag sinuni may kaupdanan siya, may ara naman siya nga mga upo just like bala kun related siya so kung ano nga mga grupo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, Bombozil. Correct ka Bomboan. So amo pagid na ang aton nga chikeron kay ti sa year 2012 nahibaluan naton nga may kaso ni gali sa pagpangawat angot sa pagpangawat Bomboan, no, dira sa may Purok Makawiwili Bomboan. So pero ini Bomboan kay maghambal kita yang Station 7, no, area na ini sa nga Mansilingan. So dito na Bomboan, edo area na ini sa Mansilingan. So karon chekero naton kung di ini bala nagluntad ini ang record niya, no, kay ti ang nagdakop siya ang Police Station 7 Bomboan, no, kay kung magamba ka dira sa may Banago dapat iyan na naka Police Station 3
kung dira nagluntad ang insidente o na diri man sa may yes, especimente gid ang Police Station 3 dapat kung dira nagluntad sa may Barangay Banago, Bamboan. Mm. Yes. So, no, ginhambal kung pero why ni siya kaagi, let's say nadakpan siya nga aside sa theft, having a background nga sa illegal nga droga, Bombozil? Bamboan, ang amo lagi na siya ang nakita ko kagabi sa pag-research kay nino sa background sini. So amo lang gini isa nagwa. Pero checkero naton sa mga kapulisan karon na Bamboan kay base may mga background pagid nga dugang sini kung ano pagid ni ang mga informations nga makuha naton Bamboan. Mhm. Ano oras gani ini Bombozil nagduntad? Yes, kagabi Bamboan, pagpadulong dito sa patrol is 15 minutes, no? Before mga 10:15 siguro ato ang Gabi na. nagaluntad, ini ang pagpangluthang patay diri sa biktima. Gabi na, no? Tigin sulod Yes. pa siya sa iya nga panimalay. Tido, why ni siya ka prekatar? Why niya ninahandaan siguro? Correct gid Bamboan kiti kung nahandaan niya gini no may posibilidad man sa gihapon na Bamboan nga or may resistance naman dirabi galing kay ti ini kung pila na bikabilog kay ti subong daw wala pa gid kita idea kung pila gid bala ka suspetsado ini ang nagtira no sa biktima kaga ambulan na Bamboan makakululbaan kay ti maayo lang ang iban siniguro nga kaupdanay sa sulod sang iyang panimalay no wala nagkaladalahig Bamboan. Kaga kay ti kagabi dito nabatian naton na may nagahinibi dito which is siguro live-in partner niya ini Bamboan ang upo sa panimalay nga nagaarkila dira sa may Purok Sigay Barangay Banago Bamboan. Amo gani man. So, we'll see kung ano pa ang duga nga investigasyon diri sa ato nga mga katapos ang kapulisan kung balati may kang tanan ni sigapon sa illegal nga droga. Definitely, syempre, hindi sabahin sa otoridad na nag-operate sini, no? Kung sino ang may pinakamotibo sa pagluthang patay sa iya, no? Bombozil. Yes, correct. Gada Bamboan kay ti sa masami na naton bala no sa kapila na diri nga naghitabo nga mga insidente kung mag-amo ni nga background mo pagpangawat o kung illegal nga droga ang masami nga motibo sini is lansihanay Bamboan no sa bahin sini kung may mga illegal activities kamo kung kakisa mo ni grupo nyo man lang ang nagatira sa mga biktima nga ginapangluthang patay sini kung kakisa Bamboan. Pero suba karon checkero naton kung ano gini ang rason na Bamboan kung may idea na bala ang kapulisan kay ti kadamo na subong ang Bamboan na nagluntad no so mga unsolved pa ang iba na dugangan naman subong liwat ang kaso diri sa pagpangluthang patay sa may Purok Sigay Bamboan so daw nagatambak-tambak na ini which is natingwaan man ini sa mga kapulisan galing kay ti daw medyo mabudlay gid kay ang iban nga mga nakakita dira ako naka-witness na so ka nabudlayan man o kanahadukan man ini manugid sa mga kapulisan na Bamboan. So kay para man sa ilang seguridad kay hindi man ma-force gid sa mga kapulisan o kung napugaon gid nga magatuad sila sa kung ano man o kung sino man ilang nga nakita nga naga ano sini Bamboan no nagabuhat sa biktima which is ginluthang kaga nabawian gid ini sang kabuhi Bamboan. So may posibilidad kung anom kalukbok ko na limasin so kung naigo gid o ko na tuon gini no o kana igo gid mismo sa iyang lawas sini Bamboan so ti amo gina ang iyang that's why dead on the spot gid ini ang biktima Bamboan. Kumbaga, Bombozil, sigurado gid siya nga mapatay siya. Yes, kaga siguro Bamboan gin palapitan gid o kana lapit gini bala Bamboan kiti do wala na nakapalagyo gini kay ti ara mismo gid sa iya nga panimalay which is hindi lang siguro isa ka tawo ini ang nagbuhat no may posibilidad base duwa o kon masobra pa Bamboan. Amo gani man. So, we'll see, no? Sa dugang nga investigasyon sa ato niya makatapos ang kapulisan, kiti hindi pa mahibaluan, no? Kung may atraso ni siya, kung ano. Pero, despite that, no? Amo rin bilang ginambal natin kung ano man ang atraso sa tao yan, hindi man niya buot ang balon nga dapat tatsyon mo na lang siya, ya. Ay, ti, may ara kita sang kasuguan, dris duta, kasi dito babaw sang langit, iti. So, hindi pa niya pwede nga ang tao, ya, anon mo na lang, sudlon mo sa panimalaya, kag patsyon siya. Correct kada Bamboan no maayo lang na permi kung inang may sala man bala nga mga tao pero galing kay ti Bamboan ini no biskana sa diin mo ya ibutang no nga sa mata sang Dios o kon sa mata sang tao kay ti amo nang permi nga ginahambal naton kung may sala niya no bahala na ang Dios o kon ang husgado sini mag judge sa ila Bamboan so wala kita ya sang right nga magutod
sa nga kabuhi sinisang tao Bombo gani kisubog daw na andan na lang gini nga kung may salang isa ka tao kung tanaw naton ganitong natabo sa may maaw bala Bombo ano sa may syudad sang Bago which is do kahapos lang ini magtiro do ka wala pang duwa-duwa nga Oo. gintiro ini o kung ginluthang patay ang nagtambag lamang kontani Bomboan. In broad daylight do amo na bala do ka dasig bala mag-react no ngay na blang isog ka di kay may pusil ka away ka mo tiare ay tiruhon ta ka do ka amo na lang gid sina no kahapos siya ang kabuhi sang tawo nga because nagyan sang kainit mo patson mo gid siya ya. Amugid gani Bombo ano so daw makambal ka nga daw na anad na inino mag-amo ni siya ya daw na anad na lang kahapos sa iya ya mag-aabot lang sa iya sini nga armas luthang ka magapalupok no daw ka wala gid ya pang duwa-duwa kon daw desisyon niya nalagi daw kon daw na plano niya na nga patsyon ang isa ka tawo Bomboan so amoy na ang aton nga mga pahunumdum gid sa aton nga mga kauturan no kung may mga aligot-got sila kon mga old grudges Bomboan nga kung pwede lang maistoryahan kay hindi na maglabot sa punto nga magpinatsanay pa Bomboan so dapat amugin na ang likawan sa aton nga mga kauturan Bomboan. Okay, sige. No, so anyway, no, antes ka mag-extra Bombo Zil, kamusta ang aton iya nga palibot? Yes, subong Bomboan no? So mahambal ginaton nga medyo matawhay o kana matawhay subong ang syudad sang Bacolod Bomboan amula na no, medyo mabugnaw gid diri sa may sagwa no diri sa may syudad sang Bacolod kagabi Bomboan ang temperatura do medyo mapaang-paang no apang subong ang huyop kahangin na Bomboan do makambal ta nga daw December na kaga subong madamo sa gihapon sang bituon ini ang aton nga kalangitan kaga kabay pa nga indi lang magulan maayo lang ang tiyempo Bomboan diri sa may bahin sa nga area ka station to kag sa dalan sang Lacson madamo na kita malakit Andre Bomboan ang naga nilabay-labay sa subong oras na manog alas 5 na dugay-dugay Bomboan so sa subong oras may mga pasahero na nga nagasakay sini sa tricycle no papauli sa ila mga panimalay ang iban kag ang iba na Bomboan no may kana mahambal naton nga pakadto pa lang sa ilang ulobrahan sini Bomboan so all in all Bomboan no generally peaceful subong ang syudad sang Bacolod sa sini nga aga Bomboan. Okay, sige. Salamat kid Bombo Zil. Yes, sa Bomboan live gikan diri sa Police Station 2 ini si Bombo Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Zil Minardo sa unang hugnat sa balita gindulon sa aton subong yang aga diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. 58 minutos na ang nakaligad sa oras nga sa 4 sa aga. So amo pa ni ang ginaimbestigaran kung ano ni ang motibo naman sa paglutang patay kay Jonard Esquilla. 40 anyos, residente sang Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Okay. Nag-board ni siya, no? Nag-board sa Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. No? So hindi man gid siya native o taga-dira, no? Pero naga-board siya abi, no? Dira temporaryo nga nagapuyo sa Purok Sigay, Barangay 2. So, ginsulod ni siya, no? Sa iya balay, ginsulod gid grabe, no? Parte, no? Sinulod sa balaya, kaanom kalupok, 5 tubtob anom kalupok na batian dito sa mga tao sa palibot. So, meaning, giyatan dre, ginsigurado gid siya nga ang pagpatay sa iya. Si Esquilla bilang background, again, bulag niya sa asawa, may mga kabataan, kag sa karon upod niya subong niya ang iyang live-in partner. Amo ni ang ginatanaw diri kay hahambal gani sa mga pumuluyo sa area, no? Mga 5 tubtob 6 kalupok ang ilang nabatian, kag nalasapwan na lamang nga nagahamyangon sa footwalk malapit sa ila puluyan ining biktima. Kubi nagdalagan siya, no? Tinakaangkon ini sang 4 kay gusang bala sa nagkalain-lain man iya nga bahin sa iya siningalawas sa gintunaan sa iya kamatayon. So ano ang rason, no? Sang pagpatay sini sa iya? Magambal ka Purok Sigay Barangay 2, hindi mo man mabaso lang mga tao kung sa ila paminsaro na ni droga naman eh. No? Kahit Barangay 2, pero ginada yan, no? Kadabay bust operation sa mga kapulisan ta. Susara. No?
So, amo ning dapat man, no? Subong nga tutukan sa aton nga mga kapulisan. Kaya takay balokon, may atraso siya ni sa mga kagrupo yaman lang, or may ara siya sa may natapakan nga tao, or may ara sang naghingabot sa yes ni nga kabuhi kay may grudge, o kung got-got. So, kadamo lang sa mga palamangkutanon man, no? Subong niya, do ka simple na lang gidya bombolito, no? Do amo na lang gidya ka simple yang kabuhi sang tao sa aton nga mga kauturan. Malas pa lang, isa may magkalasapwan. Again, kita mo to ganit itong sa Barangay Maaw, syudad sang bagong ato ya, why man to sila grudge, no? Anuhay lang gid sila, baisay lang gid to sila, kay tungod lang gid to sa parkingan sa ila tricycle, diba? Pumuli ang isa, pagbalik niya, tamaan siya kaisog, dala siya armas kag tiruho niya tong naniklod siya mo. Tiruho niya utod sa biktima kay gintiklod man siya. So, muna. Isa may mga bagay nga do, kabudlay na lang gidya, no? Niblang hindi ka kabalo. Malas pa lang may masapuan. Dito na awontan kung anong pinaka-background kay sa report gani ni Bombo Zil, si Jonard Esquilla, may kaso ni siya nga theft o kung pagpangawat. But aside from this, no, kasi kadugay naman na to. Pila na ka years ago, no? So aside from this, ano ang background niya sinidugang? Kung may kaangtanan sa pagduso ni sa illegal nga droga, sino ang naakig sa iya nga gabi, pasado alas 10 sa gabi, may nagsulong pa sa iya sini nga panimalay kag tiruhon siya. Patsyon siya. Hungod, ginsigurado gid, sa aton nga mga kauturan, no? Ginsigurado gid nga patsyon siya. Naglagan pa siya, sapuan na lang gid siya sa footwalk. Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko. Aton nga diskusyonan, sa aton nga pagpangalagan sa subong yang aga. Dili lamang sa Bombo Reports, First Edition. Dalang kita, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga mas Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Diri lamang sa Bombo Reports First Edition. Parayon sa ato niya nga pangalagad, no? Diri lamang sa Bombo Reports First Edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no? So mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni malataho, aga pa magbulugtaw ha. Bugtaw na, bango na. Kin are 5 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Subong sa pinaka-latest nga update, no, sa Ukraine kag sa Russia nga conflict, gininsist ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga way sila nahadlok sa anuman nga pungsod. Banya nga madamo sila sa mga kalyado nga pungsod nga handa magbulig sa ila. Yan mo na yung reaksyon sa gin-announce ni Russian President Vladimir Putin nga gin-adapt na nila ang duha ka breakaway regions ang Ukraine, ang Donetsk kag Luhansk. Perting mga pangalan, no? Matapos nga gin-announce, no, nagbutang ang Russia sa mga soldado sa duha ka region kung sa rin ginatawag nila ini bilang mga peacekeepers. Madamo sa mga pungsod ang naghambal nga ang pagkilala sang Russia bilang independent parts nila, no? Isa ka pamaagi nga ginahandaan para atakihon ang Ukraine. Amo ning ginakangawan, no? Ang pagpangatake kahapon sa pagpakikangot gani naton sa aton iya nga Bombo international correspondent, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa kay Bombo international correspondent Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Aba niya, okay pa man kami diri. Although stricto lang, magwa ka, dapat may legal ka nga dokumento. But sa subong, no, sa aton iya nga mga kauturan, no, sa pinaka latest nagdeklarar ang Ukraine, no, sang state of emergency. Unang pinaka latest nga development, mas medyo hugot-hugot subong gani connect kita kay Ma'am Joy. Ma'am Joy, kamusta ka mo dira? Kay ambal niya to, ti sila ya padayon man sila nga nagatrabaho. Wala pa man iya sang mandatory nga repatriation or ginamando nga evacuation sa ila. Naman niya gina-mobilize pa subong, waiting pa sila kung ano pa ang mga duga nga mga instruction kay iban nga mga Filipinos dito ginabutang na sa safer grounds nga ginatawag. Matapos man iya, no, sa declare state of emergency, ginkakas man sang Russia ang ila sini nga diplomatic staff. No? So, amo ni ang interpretation sang iban sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo ay nano ni magera na gid ni. Iti we have to remember ang mga military, mga forces nga nagabulig, ang Amerika ato naman to sa border, ang UK o kunang United Kingdom, no? Ato naman to since pasang tinalikdan. So aton diri ginapamuyan takay kun mga tension kag mag-init tayo basta way lang ya sang girada. Somehow hindi maramano mga tawo, no, pero ni subong bala sa tension ni gamahal. Ang epekto ni subong yaho, gamahal ang gasolina. No, kita diri sa Pilipinas, way naging panaog ang gasolina, ang gas. Isa ni sa mga tudlo ang epekto sang conflict ni sang Russia kag sang ano ni gani pagtawag sang Russia kag sang Ukraine.
No? Nag-desisyon ang Russia nga kakaso ng mga diplomatic staff halin sa Ukraine. Kasunod ni isang tension sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, kaya according sa Russian Foreign Ministry nga tinutuyo sini nga protektahan ang kabuhi man sa ilang staff tingagin mga kaso nila na staff. Okay, kumbaga kung tanawon mo subong ang Ukraine gapangaman lang na sila, no? Ang aggression kumbaga ang ginambal ang ano ni gani ang pressure ang ginatanaw halin man niya sa Russia. Liwat sugod abis ang gin-announce ni Russian President Vladimir Putin nga mangina kabahin nila ang duha ka breakaway region sang Ukraine nga nagpatigayon abi sang hublag protesta. No? So, tiyan mo nang ginambal, mo na interpretation sa mga kautulan. Tingnan, kasun mo tong imo nga mga diplomatic staff. It is as if nga ginaproteksyohan mo, sa subong proteksyonan mo, tingahaw, may ara sa Ukraine sa bahin niya sang Ukraine do silang magasugod sang giyera. Do hindi man sa subong nga sitwasyon, no? Do ang pressure, ara man niya sa Russia. Because, kung nagkapamangkot kita sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, what started the conflict between Russia and Ukraine? Anong ginsuguran sinitanan? Kasi currently, again, subong may ara tensyon. No? Ang Russo-Ukrainian War, nagsugod ni siya way back 2014. Following sang Russian annexation sang Crimea from Ukraine, ang Russian government nahadlok, feared nga ang Ukraine's membership, ang pagkamiyembro sang Ukraine sa European Union kag sa NATO, pagambal kita NATO, North Atlantic Treaty Organization. Also, ginatawag ba niya siya nga North Atlantic Alliance. Isa ka intergovernmental military alliance between 27 European countries, duha ka North American countries, kag isa ka Eurasian country. So, gina-implementar sining North Atlantic Treaty, no, sining organisasyon ang North Atlantic Treaty that was signed April 4, 1949. Founded sa April 4, 1949 sa Washington, D.C., United States. Ang headquarters nila sa Brussels, Belgium. Ang mga founders sini United States, France, United Kingdom, Italy, Canada. No. So, ang mga miyembro, United States, France, United Kingdom, Italy, Canada, Norway, Netherlands, Belgium, miyembro sa NATO, Denmark, Portugal, Luxembourg, Iceland. No? So, amo na, sa ato niya nga mga kauturan kag amo ni siya ang 12 founding members ng NATO. So, amo nang fear, no, sang Russia. Again, ang iban pa mga countries na miyembro sang NATO, Greece, Turkey, Germany, Spain, Czech Republic, Hungary, and Poland, Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovenia, Albania, and Croatia, Montenegro 2017, North Macedonia. So, amo ini ang pinakaginsuguran. Kag ang ilang membership ginakangawaan sang Russia that would compete
that would complete rather sang Western Wall sa mga allied countries by restricting sang access sang Russia sa Black Sea. Kaya mo nang ginakawa na hindi sila maka-access to sang Black Sea. So ang Ukraine officially gindeklarar na nila ang ila sini nga kaugalingon nga independent country sa August 24, 1991 from Russia. Sang ang Supreme Court Communist sang Communist Supreme Soviet, meaning ang parliament. Sang Ukraine, nagproklamar nga ang Ukraine would no longer follow sang laws sang USSR and only the laws sang Ukrainian SSR, de facto declaring Ukraine's independence sa Soviet Union. So, amo man ang gusto ya matabo ya sang Ukraine, hindi gustong Russia. Amo man ang pinakasuguran sang conflict. No? So, amo na. So, until now, amo nang ginakang, that is why nga to the rescue man ang Amerika. No? To the rescue man ang Amerika sa Ukraine, ang United Kingdom, amo man yung mga nagapululig kag pila iya ka mga kapungsuran. So, amo nang ginapangamuyuan naton kay at the end of the day, kung ining mga gera nga ini sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, waay tagid ni ginapangayo. Because hindi lang man sila nga mga kapungsuran ning apektado. Although una best damo to sa mga utod naton yung mga Filipinos ang ato dito ya sa Russia at the same time ato dito ya sa Ukraine. Nga from time to time naga-interview kita ni sa ila. No? So hindi naton gusto na ikaduha. Aside from this, ti ko maggira ni sila. Mabulig ang iban nga mga kapungsuran. Economically, sa ekonomiya, bag down ginaya dayon niya. Sino maapektuhan? Supply sang gas, no? Nga mahalin to sa Ukraine niya, amo na, rason nga, isa pagid na, no? Apektado kita, kay kita man nga sa Pilipinas nga, dependent man tayo nga dahil kung anong presyo sa world market because of the oil deregulation law. So, pwerte ni kadako nga epekto if no? Ang matabo sini sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo gyera. So dugi na somehow, no? Amo tong hambal kahapon sa aton nga Bombo International Correspondent si Ma'am Joy Fernandez, sabi niya, kami diriya way man kami mabatyagan nga mo ginaka-tension pero ga preparar, especially ang balya nga amon yung mga employer mga kabataan nila gimbutang to nila sa safe nga lugar. Sumayo man gid yang makapreparar ka kay hindi ka kabalot pareho na subong. Ang Russia kakasund gin kakas na nilang ila diplomatic staff to sa halin sa Ukraine tanong butang balon yung ginapakita sina. Ang Ukraine nagdeklara na sa state of emergency. Oh. May implication gid na ya no, sa aton yung mga kauturan. So that is why nga burigan tanga pa mga muyuan lang amo na nga dani ang sitwasyon sang kalibutan sagi pataya aton ya gera. Di bala? Sagi ka pataya aton ya sang irinaway nga ka pinuot na nga daan sa sitwasyon, way pataya naka butwa, ga amat-amat palang tayo butwa sa COVID, tapos amo naman no? Ang iniiyang tensyon naman. So, amo nang masubo, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, mapos kita, rather mga kabiran, balikan nato ng patrol para iya sa dugang nga mga balita. Ito yung mga OFWs dito ya, may mando na sa ila para sa pagpahamtang sa ila iya sa safe nga lugar. Amo na ginabili naton kay iba naton yung mga OFW sambal ni Ma'am Joy Fernandez kani man niya kami daway pa man niya kami naka-decide nga magpauli gid kiti okay pa man magpauli kami sa Pilipinas ti mano kami may ginasagod kami nga pamilya sa bagay may punto man pero pinaka-importante subong no presence of mind if in case man gid may mga plans na in fairness aton yung mga utod yung mga OFWs dito kung ano man gid na magkalanabo mayara na sila sang plano mag-exit no sa if in case sa Ukraine
no? May mga plano na sila. Mayara nga ang gambal ang ila employer, no? Sa ato na interview nga dalon sila. Mayara man niya nga ang gobyerno mismo nagapag-angot sila nga tatapon sila. So amo lang na. Pero ang pinaka-importante gid sa tanan, hindi lang yaman dayon yung gera, no? Kung masigilanunan pa man ini. In fairness man sa ninyo, ang Ukraine is an independent country. Kumbaga, gusto niya, kumbaga bla pareho na bla sa ginatawag bla naton sa aton yung mga bombo relasyon kung gusto mo yan magkalas kung sa Tagalog. Gusto mo niya maghalin, hindi kaya pasugtan, diretso mo man na. No? Kaya hindi ka na binanamian nga mangin upod dya ka. No? Dito naman siya sa iban. Ngakig ka? Mas na, no? Ting Russia, gusto niya gyapon sa iyang Ukraine, hindi na to siya mag-alay. Tipa gusto iyang Ukraine, kung hindi siya mag-alay, importante, maproteksyonan niya man ang iyas nga ako galingon because nagdeklarar naman sila sa independence way back, pero 1991 pa. Di ko magmiyembro sila sa NATO. Importante, wala ka mo ginaano. Drati kay damo man ginambal, fierce ang Ukraine. Rather, ang Russia, no? Hindi amo. Sige, balikan naton no, ang patrol sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga diri sa aton yang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga si Bombo Liani Zil Minardo sa piyak nga linya. Bombo Zil, sa dugang nga report, please go ahead. Masubra na nga 2 ka bulan man sa nga natabo ini ang bagyong Odette which is diri sa aton sa bahin sang Negros Occidental. Ang isa man nga naapektuhan is ini ang sa syudad sang Cabancalan. So padayon sa gihapon ini Bamboan na pagapanghatag sang cash assistant kung sa diin ini ang Cabancalan City Government sa pagpanguna man dira sa mga mayor kaga vice mayor akon sa diin ang distributed from the local fund nga 97,138,000 pesos as cash assistance no para sa biktima sa nga Typhoon Odette. So ginpanagtag na Bamboan which is ang sa may totally damaged na kabaton ini ang mga pumuluyo dira sa may syudad sang Cabancalan sang 4,000 kaga sa partially damaged Bamboan no naka-receive naman sang 3,000 na pesos no. So sa kabugusan na Bamboan mayara 10,623 ka household no kag mayara man nga avail sang housing assistance halin sa National Fund which is distributed sa nga nagligad Bamboan sang February 10 to 22 sa 19 na ka barangay Bamboan. So ini nga mga bulig isa dako man ini no ang pagpasalamat sang pumuluyo o kana sa residente dira sa may syudad sa Cabancalan kay ti at least sa papaano Bamboan no nakabulig ini nakasustainer ini sa ilang panginanglanon sa panguna o kana pag-umpisa liwat sa ilang pagapangabuhi Bamboan. So at least, medyo, although somehow medyo madugay-dugay na ni ang Bagyo Odette, pero at least may nagtupa, duga nga bulig para sa ila, Bombo Zil? Yes, correct kada Bamboan kay ti ang iban sini sa ilag paabot pa so ginahulat-hulat pa man na Bamboan kay ini ang ginapanagtag is from local fund lang ini ang 97 million na Bamboan so wala pa nakaabot sini siguro dira sa syudad sa Cabancalan ang National Fund which is taga 5,000 ini Bamboan ang sabahin sang mga totally damaged no sa area sa local fund lang 4,000 ang totally kaga 3,000 pesos ang sa partially damaged Bamboan. Okay. Yes, sa subong nga Bamboan, update kita diri no sa may aton nga sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod. So subong nga Bamboan. So madamo na gid ang mga salakyan nga nagapakadto pa kare busy na gid katama diri sa may dalan sang Lacson kay diri sa may naga-jogging diri sa may lapit sang Capitol o kan sa may North Road Capitol ayon na Bamboan. So madamo na diri ang nagalabay naga-jogging nga Bamboan kay ang sa likod ko no damo sang nga tawo diri sa may BPO company nga ara sa Sagwa kay ti naga-shifting naman ni sa ilang trabaho Bamboan kag ang mga nagabaligya diri bala no sa mga pagkaon diri sa may North Road Capitol. So nag-amat-amat naman panghimos no wala na di may makita kita nga nagabaligya pipila na lang siguro Bamboan no kana mga baligyaan na lang sang tubig sa mga dulce amo na lang na makita naton pero subong malinaw na kaga matawhay diri ang dalanon sa may North Road Capitol Bamboan. Damo na dira naga-jogging naton yung mga kauturan kay syempre bukas ang lagoon at the same time
kabataan ganiti pwede naman niya sa Kapitulagun mo, Bombozil. Yes, correct kada Bamboan. So 70% sa gihapon ini ang makasulod dira sa may Capital Laguna Bamboan kagakaron no. So makita man na dira naton kung mga alas 6 na Bamboan nga may naga-zumba, may naga-jogging, may naga-running nga mga kauturan kag kalabanan Bamboan mga oldies dira ang naga-zumba gina. So malaka kita nga makakita dira naga saot no ka naga-zumba nga mga pamatan-on kalabanan gid may mga edad-edad na Bamboan. Amo na gali. Pero ginapanomdom ta mga kauturan ta alert level 2 kita kay kahapon sa Sporty Macdamo nag-join sa Grand Rally no ni BBM kag Sara Duterte. Yes, correct kada Bamboan. So dapat biskan ano mga rally-rally dira na ginapatuman bala o kana ginahiwat sa mga politiko Bamboan dapat paminsaron gid sa gihapon no ang resulta sini o kana nga social distancing kag ipatuman gid no o kana tumanon gid ang minimum health protocol o kana ginapatuman sini Bamboan diri sa aton sang local government unit no kung ano man dira nga mga rally ang ginapatigayon so dapat ang social distancing ara gid sa gihapon na Bamboan. Ang ginabulubanta to thousands man ka mga Yes. pumuluyo no. So sa information ang reported na Bamboan is the mga ano no na 30,000 ang crowd Okay. ni ara sa nga kagabi Kaya ano Bamboan. lang to So ka social distancing magamutok gabi. amugid no kay may banda-banda pa to may mga ano pa Bamboan no. So may mga ano ganit tawag may pa music pa dito kagabi do mga alas 8 nagsiguro natapos gabi naman na Bamboan. So amo na sa mga kauturan naton kiti subong Bamboan nag-amatamat na nubo ang COVID cases diri sa may syudad sang Bacolod. So kinanglan gid nga i-maintain ta ni Bamboan para magnubo-nubo pagid sini ang aton diri nga restrictions o kana alert level naton ng Bamboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bomboziel. Yes, sa Bamboan, amo yadto ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo yan ni Zil Minardo sa dugang pang mga balita hindi sa aton subong yang aga sa aton yung mga kabombo. Kitaya, way mataya problema with regards sa mga political rally, sa campaign rally. Kaya syempre, campaign period ni subong. Ugaling, lain nga lain nga sitwasyon subong because yara pagid kita sa gihapon sa nga ano ni gani pagtawag nga alert level like sa aton sa Bacolod alert level 2 because ang COVID-19 no? Ang COVID ara pagyapon although nagakulo kalma no amo na kahapon nagapanumdom ganing COMELEC no sa aton yung mga kauturan nga maintain the social distancing ugaling nanong mo man ka maintain sang social distancing to ang unit team rally sa reclamation isa sa pagkadamo sa mga tao no naka-red, naka-green, naka-puti no? Dito sa may reclamation lapad-lapad na dira nga area no okay man tani ang area kay tanaw dira because ang tao ya maka-social distancing truck ka mga taong nagalalin sa mga nagkailan nga bahin sa Negros Occidental to give support agud ipakita ang suporta sa siniya nga mga kandidato. Pero again, we have to remember sa mga kauturan naton, again, nga we have to, inablang pa ng dumuntang COVID, ara pa na, nakabulubutuwa na tayo, no? Amo man sa iban, pagit kay, sa iban man nga mga kandidato man, same is true, kay may mga makonduct ni sila sa mga ilaman nga mga campaign, mga rally ni sa mga naglain-lain nga bahin sa Pilipinas, kay syempre, ang ila dira nga pinakatinutuyo ipakilala man nilang ila kaugalingon pakilala man nila ila lawas especially sa mga nagapati sa ila nga mga supporters wala ta dira yang problema ang problem subong paano tani nga maintain ta sa gihapon kay ari na ta sa punto nga nagkalma na gid ang aton sitwasyon actually ginahulatan na lang 4 days kay nga 24 na kita kung magsigi-sige gid ubo ang aton niya nga kaso dako giniyang pagpati nga qualified na taya for alert level 1. Kung alert level 1, it's just like new normal na sa aton, di bala? So, that is why nga it needs cooperation. Amo ning pinakaliyabe, kag amo ini ang pinaka-bottom line. Ang kooperasyon, no? Nga kooperar ang tanan, magtawhay man ta. Budlay man,
Subong di bala damo sang ginapreparahan, no? Preparar ang gobyerno para sa pagbalik sang face-to-face classes. Nga we were deprived or we are deprived of that for so long, for 2 years. No? Kadamo sa mga kauturan tang nag-work from home. Kadamo man sa mga kauturan tanga hindi why nakatrabaho. Madamo man sa mga kauturan tanga nagkaladulaan sang trabaho. Kag pila pa ka mga challenges o mga problema. So, kinanglan tagin niya tagsa-tagsa sa aton nga mag-cooperar. Why man na problema kung masuporta kas na nga kandidato? Why man nag-question kaya nun mo amo ng imus niya pagpati? We respect that. Pero sa subong nga sitwasyon, we have to remember also nga kinanglan niya, di ba, kay effective gid mo. Nga naga-distancing ka, naga-mask ka, gasunod ka sa protocol. Although kalabanan sa aton, na mo na yung hambal, vaccinated na. Kalabanan, man gid sa aton, mga vaccinated ng mga kabataan, bala 5 to 11 years old. In fairness, so sa pagsigdasig, maubos ang bakuna, driya sa aton sa Bacolod. In fact, ang masunod nga shipment sa mga bakuna, limited na siya. Pila na lang to ka doses. So, ba isa kalibo ka doses, ang unahon na lang gito, maswerte ning mga kabataan nga nagpalista kag nabakunahan na ya kay gambala national government, malimit na kadaan sila sa 10 million lang nga doses. Kung may mag-abot nga another 5 million, mapartihan kita diri sa Bacolod, ang unahon, ang mga bata sa mga medical frontliners, kag ang may mga comorbidities. So, muna gani, amo ni dire mo gid ya makita kung ano ka importante blang bakuna nga pag-abot sa bakuna pa vaccine dayon. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat mayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kagabi, no? Ang nagtililipon bala sa may Breadco Port namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa reclamation area diri sa may syudad sa Bacolod para sa sining unit team rally, meaning nanday presidential candidate Bongbong Marcos kag vice presidential candidate Sara Duterte upod tong ilang slate, no? So sa pagkadamo-damo sang tao, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga pumuluyo ni siya nga halin sa mga nagkalain-lain nga mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental, more or less mga 30,000, nakapula, naka-green, nakaputi. That's why yung panumdom sang COMELEC nga tuman dito gab monitor kahapon si Attorney Revo Sorbito, dapat kag hindi lang man sa iban pa nga mga future man nga mga rallies, no, nga kwan gid tani ma-maintain ta sang minimum health protocol kay Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Handa na gid kami as Bacolod sa Negros para sa alert level 1 mo, no, sa sining nabilin nga 4 ka adlaw kay nubo na gid ang kaso ga single digit na sa Bacolod, may time nga naga 0 case. So amo ni nga sitwasyon diri. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, mayra naman sang nagluntad nga shooting incident, no, kagabi. Patay ning 40 anyos nga lalaki sa nagluntad nga shooting incident sa barangay sa Purok Sigay, Barangay 2, no, mga ano ni siya, mga alas 10 pasado, alas 10 kagabing. Biktima ginkilala kay Jonard Esquilia, naga-board, no, temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Banago, nagaboard kag sa Purok Sigay, Barangay 2. Purok Sigay, Barangay 2 diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Bulag sa asawa, may ara siya living partner nga ginaupod-upod subong. So ginaimbestigaran kung may kaangtana naman sa illegal nga droga kay man 5 tubtob 6 kalupok gining sa iya, pagtiro sa iya nga ginatanaw dito, ginsigurado gid siya nga mapatay siya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, diya man naman niya sa bahin sa dugang nga balita namon diri sa probinsya sa Negros Occidental, ti ang probinsya sa Negros Occidental ginpanugutan na ang request ng mga airline companies nga dugangan pagid ang ginapatigayon nga mga flights sa kada semana kay limitado ning mga flights mo. Susubong okay na so no kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz,
preparado naman ang probinsya in kaso nga mag-alert level 1 na kami diri ang Bacolod kang probinsya sa Negros Occidental. So far amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam, salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita sa syudad sa Rojas sa bugos nga probinsya sa Capiz. Kahapon nga adlaw sa Miyerkules ginpatigayon ining peace covenant signing para sa safe election para sa national and local elections sa maabot nga Mayo tuig 2022. Gini ginhiwat sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral kag nagtambong ang grupo sang mga asul ang grupo sa incumbent mayor kag grupo sang mga pulahan kag ginhiwat tagod man nga ti mapasiguro ang kalinong para sa palabuton nga eleksyon kag naghatag man to sa mga mensahe ang kaparian ang kapulisan kag nagkalain-lain nga ahensya agod nga ti mapasiguro sa mga kandidato nga mangin malinong diri ang amon nga syudad sang Rojas maabot nga eleksyon. Sa dugang pagidnamon diri nga balita sa amon nga probinsya ti inyo na naman Bombo Radio Western Visayas nagguwa na sila kay may nagapati naging sila nga wala na gani sa may maabot nga payout. Kapin 40 milyones na Bombo Radio Western Visayas ang nataban sang napakilala gani nga ti ala Don Chioto bala nga tong sa double your money investment scam. So diin nagpatawag diri ang barangay kapitan si barangay kapitan Ray Magallanes sa barangay Baybay sa nga syudad sa mga investor sang double your money investment scam diri sa Rojas City kay man gani ang ilang apply na ginatagan sa ilang investment ang waay na gani nagpakita ining mag-asawa gani nga ansyano kung sa diin ti waay na makita sa ilang panimalaya. Amuna nga nagreklamo na sa karon ang mga investor kay hindi na nila mahagilap ining si Joselito kaga Hanilin Ansyano. Matapos nga ti nag-pay in sila kag nakita man nila nga nagbakal na sa mga madamo sa mga salakyan ang nagakadto didto sa ilang diri sa ilang balay man diri sa barangay Baybay pagkatapos adto ay waay nagani sang payout. Kagang ginatudlo diri iya nga utok-utok sini nga investments scam amo si certain Robert Rivera. Nga hindi naman gani mahagilap tubtob sa karon. Kasarugang namon diri nga balita lokal man ang interview to sa Bombo International Correspondent sa may bahin sang Ukraine nati inahadlok naman sila didto Bombo Radio Western Visayas interview diri kay Miss Frias sang dumalag nga sa karon didto gani sa may bahin sang Ukraine ay nagakabatsyag na sang kakulba ang mga OFW didto kag talana naman gani nga mayara nga paghiwaton nga repatriation ng aton nga gobyerno man sa amo nga pungsod sa tunga sa nagapadayon nga tensyon sa karon sang Ukraine kag sang Russia. So far amo na balita diri sa among syudad kabugas nga probinsya balik simo Bombo Lindsay. Madam, salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, mga dalagkuan namon diri nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan, Manuel sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Sa may isla sang Boracay, Bombo Radio Western Visayas nagalabot na sa 165 ang mga foreign tourist nga nagbisita sa may isla sang Boracay. Ini matapos nga buksan sang gobyerno ang border sang Pilipinas para sa international travelers gikan sa mga visa-free countries. Suno kay Malay Tourism Officer Felix de los Santos nga sang umpisagid February 12 until February 20
may nailista sila nga 165 nga mga foreign tourist nga nagsulod nagbisita sa Boracay kag ang ini nga mga turista gikan ini sa United States or sa America nga may 65, mayara man gikan sa United Kingdom nga 15, makag mayara nga gikan sa Germany nga may 13 sila. Bombo Radio Wasam Visayas. May ara man nga mga foreign tourists nga naghalin sa Australia, may ara man sa Belgium, Canada, Norway, France, may ara man gikan Sweden, Ireland, Switzerland, Hong Kong, Japan, kag maghalin sa Turkey. Kag ginadugang pa ni De Los Santos nga of course initanan sila mga fully vaccinated nga mga foreign travelers. Kag pag-abot man sa domestic tourist namon sa Boracay, ang may pinakadako gyapon nga turista nga nagakadto sa Boracay ti ang mga gikan to sa National Capital Region kay mostly no sa 47,582 nga datos ang amon nga Malay Tourism Office, almost half gid no mayara masobra 22,000 ka mga turista ang naghalin sa National Capital Region. So no, sa Malay Tourism Office dire nga gina-expect nila nga mas pang magadako ang mga tourist arrival or ang tourist arrival sa isla sang Boracay pag-abot sa bulan sang Mayo until sa bulan sang Hunyo. Samtang dugang pagidnamon diri nga mga balita sa amon diri sa probinsya sang Aklanbaw, makaluluoy gin ang gindangatan sang isa diri ka lalaki, di partikular dito sa may bahin sang Barangay Katiklan, particular sa Jetty Port sa reclamation area sa may Banwa sang Malay matapos nga dead on arrival ini nga gindala matapos nga maatrasan sang pison truck kahapon sang aga. Bombo Radio Western Visayas. Ang biktima na kilala kay Stephen Sahise, 31 anyos, kag residente sang Habana, Navas, samtang ang driver sang pison nga ginkilala kay Joan Segura, 32 years old, kag residente sang Kabatuan, Iloilo. Kag base sa investigation sang amon diri nga Katiklan substation nga ginaguide sigon sang biktima sa ang driver sang pison para ikonekta kag ipasiris ang linya sang backhoe para tani nga mag-andar. Yara sa may likod ang ining biktima samtang nagasenyas to siya sang atras siya to ang naatrasan sang ini nga pison. Dead on arrival gito siya nga gindala didto sa may bahin sang Motag Hospital dira man sa may Banwa sang Malaya. Samtang dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan, nakakontak man kita sang atonto nga mga kababayan, mga OFWs, Bombo International Correspondent, direktamente dito sa may bahin sang Moscow sa Russia, particular kay Bombo International Correspondent Alma Arcilla. Subong nagapabilin sa gihapon nga kalmado kag wala man to mga tensyon dito sa Moscow, pero ang ilang nga ginakabalakan Bombo Radio Wasam Visayas ang ilang mga remittances kay basi maapektuhan sa pag-imponer sang mga sanctions sang ini nga mga makagagahuman nga mga pungsod. Di subong palang gani hambal niya to na feel na nila ang sanctions sang US kag UK dito sa may Russia kay ang ilang gina-expect nga base kung magpadala sila sang kwarta diri sa Pilipinas, maganaba ang ini nga value kag kung dugangan pagid ang ini nga mga sanctions labi na gid diri sa government or sa banking no dira sa Russia, may posibilidad nga madulaan sang value ang ilang nga igapadala nga kwarta diri sa pungsod Pilipinas. Naga-ready naman to sila. Sige-sige man to ang ilang konsulta sa embahada malapit sa ilang lugar para in case nga magtaas pagid ang tension between Russia kag Ukraine, madali sila nga maka-repatriate. Amo ni so far mga dalagkuan ng mga balita namon diri sa probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita
tiging kalipay dari ni Iloilo City Mayor Jerry Trianas ang ining desisyon sa nga mga private hospital o kung sa Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter nga mag-renew sa nga accreditation sa Philippine Health Insurance Corporation o kung sa nga PhilHealth. Di mas makabintahagid ang mga pasyente sa amoy nga desisyon sa nga nasambit nga asosasyon bangod nga tinagahatag ini sang seguridad sa mga pumuluyo sa tion nga sila yaang na magapabulong diri sa amon nga mga ospital. Di dako ini nga bulig bangod sa baylo nga magpagwa sang dako nga kwarta ang state insurer na mismo ya ang magabayad sang porsyento sang hospital fee. Kati subo nga adlaw, ginalauman, ginabantayan diri sa mga BBM Sara Tandem supporters ang pag-abot Manila pagkatapos dira gani ha sa may Bacolod, dira sa inyo Bomboan, diri naman sa amon makadto diri sila sa may Iloilo. Tibangod sini manginhugot diri ang pagmonitor sang Commission on Elections sa sining mga national candidates. Lakip na diri pag-abot ni BBM kag ni Sara, mangin ang buwas nga adlaw sa pag-abot man ni Vice President Leni Robredo kaupod man lang iya nga running mate nga si Senator Kiko Pangilinan. Diri fully i-deputize diri ang ining mga kapulisan naton, Philippine National Police, mga force multipliers, mangina ang barangay tanod. Agod nga siyempre masiguro man ang masunod ang ining mga pagsulundan under man sa COMELEC Resolution 10372 ukol pagsunod sa minimum public health standard. Tingaton nga mga kapulisan magabantay ini sa mga kabanwahanan nga pagalabayan sa sining karavan sang duhaya ka mga nagapadalagan sa pagka-presidente and also sa ilaman niya tagsa ka mga running mates. Kagti sa subong nga adlaw magapadulong diri si BBM kag si Sara Tandem ginalauman nga magadagsa diri ang mga tawo sa amon sa may Iloilo. Didira aya Bomboan, kamusta dirang rally sa mga kandidato sa inyo kahapon? Nasunod bala ang physical distancing? Sos, Bombolinsi, sa pagkadamo-damo yasang tawo mo, diri nakita damo-damo. Although ginapakita nila damo ang mga supporters halini sa mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental, mga trucks, mga naghakot, no? Sa reclamation area, puno-puno na siya. Siyempre, obviously, wala na sunod ang social distancing. Bombolinsi? Pero pahayag dari sa nga COMELEC, Bomboan, Bombo Radio Western Visayas, bangod nga may ara man sang ginpang deploy o kung iga-deploy nga mga election officers sa patigayunon nga mga rallies, sila ning mag-report kung may aras ang violation or wala abi na sunod ang mga pagsulundan under COMELEC Resolution number 10372 ang pagapasakaan ni kunuya sang kaso. Pero ambot lang kung may mapasaka gin man sa nga kaso sa sining mga paglapas man sa mga violations sa mga kandidato. Di sa amon diri bangod nga ti maabot diri si BBM kag si Inday Sara, ambot ko makontrol ni sa mga pulis kag sa Commission on Elections kung ano daan ka busy diri sa mga tawo diri sa amon sa paghatag man sang igtalupangod sa mga ginasuportahan abi nila nga mga kandidato. Daraya sa inyo sa may Rojas, Bomborita, busy man ang mga tawo daraya sa pay-in kag payout galing kay ti anhon ta na abi subong kay ti naglaho na parang bula na naman ang mga ang naga-organize dara sa pag-payout. Do ka angay man ni Don Chiuto, Bombo Rita. Amo na gani Bombo Lindsay, no? Bombo Radio Western Visayas nga kung ano kasakoon sa mga kandidato sa pag ilang nga pagpangampanya ay sako mato nagligad ya ang mga investor diri sa pag-pay-in nga tinag ano makuntani naglaom nga may ara man sang payout, may ara man nagtupa man pero ti muna bala nga ginpatilaw ka lang tapos nga naga-enjoy ka na ti gulpi nga gindula sa imo. Muna sa karon ang nagakinabo diri ti ay na ilaw man nila na nga pareho man sa nagligad nga mga scam gid o ay gid isang may mabalik sa ila nga kwarta. Pero pag-abot ri Bombo Radio Western Visayas sa mga rallies bala sa amon nga probinsya, so far wala pa man diri isa pa man lang dibida ka kandidato no ang nagkadto diri sa national level mo to ang tandem ni Vice President Leni kag ni Senator Kiko Pangilinan kag way pa diri makakapadulong ang kampo ni BBM kag ni Inday Sara, Bombo Lindsay. Tidiri sa amon niya Bomborita, Bombo Radio Western Visayas. Subong pa lang at iniuna, magapadulong dari si anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pero ikaduha na niya nga beses na pagpadulong dari ni Davao City Mayor
Sara Duterte. Di wala gid dara yan ano to ang mga nag-pay in dra sa inyo Bomborita. Una na to nga gininto sila pero sige man sila sa gihapon. Di sa amon diri hindi kami siguro matuntuhan sa mga amo sinang mga investment scheme ma-pay in abi ma-double your money maabi wala kami nagapati diri in sigida galing kun sa kandidato ti ambot lang basi maintuan man kami pero hindi nakahibalo kita nga mahalos man tanan sa mga tao diri maalam sa pagpili sa mga kandidato. Di ba la, Bombo ninyo? Amo gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas, ti maging wise na lang kita tanan no? Amo na ganing ginahambal naton nga hindi kita maging hindi kita maging mga fan no or fans ang ini nga mga politiko. But of course, kinahanglan bala to naton nga maging wise kag maging critical kita no sa pagapilion naton nga magiging masunod nga leader sang pungsod naton sang Pilipinas kay balaan man naton ang ginahambal naton tanan man kita gusto nga mangin manami ang aton nga pungsod. Amo lang na maging critical lang kita, critical sa tanan nga bagay kung ano ang ginahathato nga plataporma pamatian kung ano to ang mga manami nga sa ilang nga pananaw, manami nga iga plaster sa pungsod Pilipinas, pamatian nato no. Pero hindi man to kita nga mag pang bash bala kay balaan man naton grabe kainit no ang mga fans kag ang mga supporters no kag mga supporters ang ini nga mga politiko labi na gid sa national level Bombo Lindsay. Amo gid Bombo ninyo kag ti makita mo man sa mga comment section do halos gani na sila masumbaganay na sila Bombo Radio Western Visayas. Sige lang, alam na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa Okay. inyo, madam. Gig nga salamat. Alright, thank you so much.